300 sa 80. Bulan Santo sang Abril 22 nga pizza. May isang hitabo nga ginkakugmat sang tanan. Satong pagkalunod, satong pagkalunod sang barko nga tunhuan. Kag ang pagkalunod sang barko nga ini, kun aton lang dumdumon daw hindi magpati. Bangot pinungguan isang aksidente. Sang isa katangkir, sang isa katangkir nga Tacloban City. Siguro pagbunggo krusada ang posisyon. Kung nga napuslot gid ang dingding nga salsalo, ang amo nga barko sang tubig kinapang. Mga pasahero, mga pasahero na kinaran-karan. Ilayon nagradyo ang amo nga kapitan. Gikan sa ila nga ulot halatapan. Ang mga tinaga nga iyakin pangmitlang. The ship is abandoned, the ship is abandoned, dako nga katalagman. Sang tumakilid na ang amo nga barko, kay kinlusog nga sang tubig kag sang lihit kargado. Dito maglinumpat mga pasahero, kag nagkalahulog, kag nagkalahulog mga kargamyento. Kapitan sang tangkir gilayon nagpapandilyo. Pagpangayo sang bulig sa ibahan nga barko. Doña Florentina subong man sang tunholyo. Sila ang nag-inabot, sila ang nag-inabot, lakit man ng Ilcano. Unagit nga nag-abot ang tangker nga lawa, nga sa tong balita siya dayon nakadawa. Malapat nga dagat ilang akin laguda, agod sa pagsakop, agod sa pagsakop sang mga napahama. Agod nga matulid kasaysayan sini. Kilayon humulag ka
katapusang pilipi. Mga radyo reporters ang nagkinortahi. Agod nga mapalapnag, agod nga mapalapnag, ini nga insidente. Daw ano kasubok, sini nga maragtas. Ang magpanakayon, kag-aptang sang di malas. Taga Iloilo ka man, Negros o kon Guimaras. Apang ang gintong kaan, apang ang gintong kaan, pantalan sang Batangas. Maayo lang ina, kung ikaw lang ang buhi. Kaysa imo lugar, ikaw ang makapauli. Apang kun patay na, kag hindi pa makitaan. Dakogit nga kalisod, dakogit nga kalisod, sang kapamilyahan. Dakogit nga kalisod, dakogit nga kalisod, sang kapamilyahan.